Kung mag-amo sini katawhay ang beachfront, mag-amo sini kapino ang balas. Kung amo sini katinaw sa tubig, kag pwede mag-swimming, nga libre lang. Mang-indi ka, lakata, katuan ta ini sa sini nga episode. Mingaw, kapaang, natapos mo na bala ang bisita iglesia, bored ka na, nagapangita ka mo sang lalagawan pang road trip o kun palaliguan. Diri kita sa malinong, matawhay, kag matahong nga baybay. Inaabala ang wala iyasang tao nga nagadagsa sa beachfront. May mga resort pero kalmado ang atmosphere sa lugar kag hindi overcrowded. Malayo gawa ang mga resort sa shoreline, kag pet-friendly, pwede dalo ng fur babies para maka-enjoy man sang baybay. Ini ang ginatawag nila nga Sugar Beach sa Sipalay City. Subong, makuha mo na nga i-drive from Bacolod to Sipalay sa sulod sang 3 ka oras. Mas nami kung maghalin ka kaagawon kay matawhay ang dalanon. Sa Sipalay City, makita ang matahom nga mga baybayon diri sa Negros. Inigani ang ginatawag nga Jewel of the Sugar Island. Priceless ang katahom sang baybayo. Isa sa mga premier nga beachfront diri, amo ang ginabansagan nga Sugar Beach sa mga foreigners. Do brown sugar kuno abi ang kolor sang balas, nagaagaw-agaw brown pero pino. Gintawag sa Sugar Beach because ang una may mga foreigners kita da nga nag-settle kag nag-set up sang ila resort, and as per sa ila daw sugary brown ang klase or ang kapinuhon sang balas. So, amo na nga gintawag sa Sugar Beach. And along the coast, no, damo kita da mga resorts nga ang part owners are foreigners, mostly Europeans. Sa Sipalay, madamo ka sa pilian nga baybayon. May libre man nga palaliguan sa Poblacion Beach nga kung maigo sang init ang balas, nagaputi ini. May parte man nga powdery white ang balas. Pero diri sa Sugar Beach, pinasahi ang pagka-brown. Pero ini ang ginapili sa mga gusto magpakalinong kay hindi crowded ang beachfront. Knowing ang mga European, very particular when it comes to beach, napilian nila yung site, misbut sa Lingon Tahom. Yes, no, for them ang beach area hindi siya big amo na ka-crowded compared mo sa Punta Baleo Beach and diri sa Poblacion Beach. And laba ang stretch ng area, kaglayo siya from beach to the kundiin ng resorts. Okay, go sa tubig. So for them do ko possible lang mag-iho, do wala may tawo, makapatawhay sila, maka-enjoy gisa, and some actually tourists no stay as long as 3 months, 4 months sa dira lagid nga area. Sa una, kinahanglan mo pa nga magsakay sa bangka para makalapot diri. Pero sumugod sang nahuman na ang ini nga taytay, mas mahapos na ang pagkadto diri. Via sa dalan sa may barangay Hill, Montilla, pero ining Sugar Beach nahamtang na sa barangay na Uwang. Mabilin ka lang sa salakyan kag lakton pasulod, masaksihan mo na ang katahom sang baybay. Kung trip mo nga magtulog diri, may pila ka mga resorts nga ari diri. Pero dapat nakabuka in advance kay basta gani Holy Week o kung summer, nagapuno man ang mga resort.
Kag para sa mga pet lovers o fur parents, may mga bisita diri nga nagadala sang ilang dog sa pagpaligo sa baybay. Parehas na lamang sa sini nga ido. Ay, katahom. Katahom sang ido. Kanami sang itsura sang ido. Char. Tutoy. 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 Ay, naligo na ang ido. Kung makakadto ka diri, do gustuhon mo na lang ang magtinir diri kag magpakalinong. Para sa iban, ini ang lugar para mag-relax. Kay man, matawhay, malinong kag matahom. Charging station, maka-recharge ka gikan sa masako mga pangabuhi sa syudad. Kung matahom nga mga beach resort ang ginapangita mo, hindi mo na kinahanglan magpakalayo. Kay man, diri pa lang sa Negros, bastante ka na sa mga matahom nga beach pareos na lamang diri sa Sipalay City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Luming, i-follow ko ng Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululubod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang ini ang Tripping Luming!